Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:15. This time check is brought to you by Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Ika-15 na sa bulan sang Agosto tuig 2020. Swelde sang may mga swelde today kag sa may mga sweldi man nga bilin ti sweldo gid nila, no? Amo ning diferensya kung kaisa kung nagaobra ka kay kung may bilin sweldo, kung wala bilin swelde ay pwede. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sa kinandan magainop na kita, tubdob kita sa taglalauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod.
Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Karon nga adlaw umpisa man sang suksukanay. Suksukanay sang facial sa mga pampubliko nga mga salakyan. Kag sa mga kaaksyon tanga yara lang sa palibot sang downtown area. Ati makita mo gid man nga ginsunod sa aton sining nga mga kaaksyon. Way man ta perdihon kung nagasunod kita no. Galing kay sining nila daw ka budlay gid. May nakita kita nga naga motorsiklo. Bao pobre man nga lindahaw gin ang iban tiara lang ginauyatan, ang iban ginapasaka lang, ha? Ay, kabudlay kung kaisa, no? Amakin mo yan may face shield kaya, may face mask. Kag, may, kung pa na, may tabon pa na nga daw, ano na daw, Ray-Ban o puti lang ang kulor do antipara nga type, no? Ay, hugid ka budlay sang sitwasyon. Pero tiway kita choice. Dapat nga tumanon ta ang anuman sining nga kasuguan mga kaaksyon nga ginapatuman sa aton sining nga mga otoridad. No? Sa mga yara lang sa sulod sang puluyan, steady pulse lang. Basta yara lang sa sulod sang papuluyan, way gid na diferensya. Pero kung yara kamo sa gwa mga kaaksyon, dapat gid nga sundon tang mga health protocols nga ginapatigayon sa aton sining nga gobyerno. Importante man na. Kag way man ta perdihon sina. Halos kalabanan nga makita naton sa gwa sa aton sining mga puluyan sa kundiin ka man magkadto sining mga inoras naka-face shield, naka-face mask kag importante social distancing. Ayos, sige, nupnay kita mga kaaksyon sa sining pagpangalagad ta sa aksyon BBB. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kabarangayan kag kapurukan. Bisan pa nga gadagsang mga local transmission, pero still sa gihapon sundon talang ang ginapatuman nga kasuguan, no? May mga information kita ng ibang gani nga mga puluyan nga gin-lockdown ng part sang pamilya gagwa-guwa dira sa Purok ga Isano Alihis. Kagabi daw nagsalima upa. Ay ho. Kabudlay kung kaisang kung hindi man na gusto sa aton sining panguluhan nga lockdown ng isa ka balay nga may positive. Dapat lang kung ano ang ginapatuman, sundon ta lang, no? Way man na diferensya. Galing kay ang iban kung kaysa ang ba man di magklaro. Dayon man ro istorya nga si Kwantuho nagpositive, si Kwantuho na lockdown to, si Kwantuho gin ay ho, mga langit patawara sila. Abi pagpalahimunong kamo pagpalahuway sa inyo sining nga mga puluyan. Nugay na ka pang-intriga kag kunano pa nga mga bagay dira. Nga ti bisan paano ini sila way man sila ga-expect nga malatnan sila mo. Pero ti anon mo na kay part na sa ngaton sining proseso para may baluan ta kung pila kabilog ang positive kag pila kabilog ang negative. Sa muna nga puluyan mga kaaksyon. Normal na. Ang tagid-pusoon talang kung kaysa itagob ta, no? Kung hindi matagob, madala lang na sa liso-liso. Kay kabudlay kung kaysa, no? Nga ipadala tang aton sining nga buot, magsali kita kagwa kag maghangkat inaway na kung di nagdugang pagid ang problema. Ayo. Kabudlay kung kaysa man ang baba kung kaysa sang tao, hindi mo man hangpan mo pag na-lockdown ka, dayon kay istorya to, kung ikaw pamate, ate, kung ikaw makababati, kag maduhulan kay istorya, lain na nga story, no? Dapat ikuan tagid butang tagid sa insakto, no? Ayos!
Kaya hindi man ni silinggid nga ginusto tani. Kay bisan sino sa aton ga ka-experiensya sang sining lapnagon nga COVID-19. Kamustang mga kaaksyon ta dira sa mga banwa kag syudad diya sa probinsya sang Negros Occidental? May mga gintalana nga mga lugar nga ginakabig nilang bakulod o kabudlay, no? Sa Cadiz to, isa to, kung magsulod ang bakulod nun, i-quarantine nila. Ay, kabudlay, no? Hindi gid man maklaruhan kay ti kadamo sang kaso diri sa bakulod mo. Ayo kun isa lang pero sa pagkadamo ipag aligmat lang saway mga kaladtuan dapat pabili na lang sa inyo sinitag sa ka mga puluyan. Uway gid man importante nga mga hilikoton. Kaya mo man gyapon magsulod ka sa isa ka banwa, mausisaan ka sa checkpoints nga halin ka sa bakulod, may posibilidad nga hindi ka pagpanugutan nga makasulod sa ila sini nga lugar kag magkabalik ka sa bakulod, no? Sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side, kamusta? Sige ang enkwentro to sa mga kwanta iya ho, sa mga utod naton kag mga militar ta. Sa report kagabi nga ginpadangat ni Lieutenant Colonel Inocencio Pasaporte, ang 303rd Infantry Brigade Commander, nga may isa ka ginaligar nga miyembro sang NPA ang napatay, samtang duwa ang pilason nga yari man karon ginabulong diri sa ospital sa siyudad sang Bacolod. No? Of course, sa kabugusan nga Region 6, nagapangamusta kami sa inyo mga kaaksyon namon sa Kanginan. Inopdanay kita sa sining pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ayos, anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Mga taga La Carlota, ginpandaman nga hindi magpati sa persona nga nagagamit sa FB page sang syudad. Kag nagapost sa ngalan sang mga nagapositibo sa COVID-19. Mayor Halandoon, ginapausisa na ang kaso. Man kadamo man sang utro man, mga daw kabaluman. Pero ina, kinupiyahan man lang na tanan. Nang bati-bati bla sa kundin nga mga areas to. Ay, oo. Kaya makin mo na dato vlog ng La Carlota kay may mga nag-post sa Facebook. Pwede man lang na ma-share kung original na, pwede lang na ma-share Huwag ginanglan nga ikaw mismong otoridad nga ikaw mismong ordinaryong tao mo ma-post na. Ay, daw pamatyagan ko doon mangin mainalamon man sila. Samtang banwasang Don Salvador Benedicto, liwat naka-record sang COVID-19 positive. Pila na, duduha na. Samtang Morsya Building, munisipyo sang banwasang Morsya, lockdown sa Lunes nga adlaw. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Akson Art Tayhupon. MBCCI magapatigayon sang survey angot sa curfew nga ginapatuman sang syudad kasunod sang MGCQ extension tubtob sa Agosto 31 nga ginpapanaog sang national. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Akson Eric Magbanwa, opisina sang admin kag mobile patrol unit sang BCPO nagapabilin nga sirado. Pagbukas ang opisina magadepende sa City Health Office. Mangindepende sa resultato sang sang ginpatigayon nga swab testing.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Aboso. 36 anyos nga lalaki patay matapos ginluthang sang wala makilala nga riding in tandem suspect sa Banwa sang Morsya kagabi. Sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Inkwentro sa tunga sang NPA kag Philippine Army, isa ka piki, isa ka legit na suno sa NPA. Natabo ni sa may gihulngan mo. Di may pagpangklaro ang mga hubon sang NPA angot sining inkwentro. Samtang sa aton sining mga balita out of town naman mga kaaksyon gikan sa aton sining mga correspondents. Mga out-of-town reporters naton sa area sang siyudad sang San Carlos. Manginkopod ta si Aksyon Stephen Fresquito. Paggamit sang facial ginsugudan na karon nga adlaw. Ibaloon tang sitwasyon karon sa San Carlos City samtang sa Dakbanwa naman sang Sagay. Igabalita ni Aksyon Tamon 40 COVID-19 update. Naglabot na sa 48 ang positibo, 28 nang naka-record, kag 20 ang active, kag 130 ka mga POM. Samtang sa Cadiz City naman nga balita, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 54 anyos nga lalaki, nalumos matapos nagpaligo sa baybay sa tion sang kagabihon, patay na sang nagabot sa Cadiz City Health o kung Cadiz City Emergency Clinic. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Bago, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, isa ka 39 anyos nga lalaki, ginserbihan sang warrant of arrest sang Bago City PNP sa kaso nga rape. Samtang sa balita nasyonal, mga kaaksyon, gikan sa kay Aksyon ang Defensor, Cebu City, kag 8 pa ka mga lugar ipaidalom sa GCQ sa Agosto 16. Buwas na ni. Samtang classification sang quarantine sa NCR, i-anunsyo sa adlaw sang Lunes. Kag kalabanan nga mga opisyal sang PhilHealth nagperma na sang Bank Secrecy Waiver. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Pero antes kita, ibutang lang ninyo ang inyo sining mga mensahe pagi sa Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Ha? Sa aton sining Facebook Live, Aksyon no Radyo Bacolod. I-check ninyo kag ipadala lang mga mensahe ninyo kay hatagan tay na dugay-dugay mga kaaksyon sang tinion. No? Kag kalakipan sa aton sining website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Makaro basa-basa kamudra sa mga informasyon, mga nagluntad sa bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag sa aton sining mga YouTubers, pwede kamo dra ka-like, pwede man kamo ka-pamati sa aton sining broadcast pagi sa YouTube sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na. Matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corp. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay hatagan tanig talupangod ang mga mensahe via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. May lang pag-monitor kay Elmer Almurato.
Gamon ito dra sa Barangay 2, La Carlota City, no? Kay Ma'am Sinayda Tumayan, okay man na kay sunod gid tanan ang problema ga pagusto presyo ang mga gabaligya face mask kag face shield. Bisan libuto ni sila tanan. Good PM Action Rex gani man. Kay Jose Erson Lapinig Hunyo may lang pamati man. Kay Lunila Tarosan dara sa corner gun Gatoslao and San Sebastian may lang monitora kay Madam Lunila Tarosan. Ayos. And sa kay Kagawad Imbong Jocampo sang Barangay Maaw, good PM lang. And Apple lang. Apple lang. Morning Sir Rex, keep safe. God bless. Thank you so much, Apple lang. Ay, perti may lang pa ha. Cherek, may lang pag-monitor kay Eric Rojo Asyado. May lang pamati sa Quezon City. Sa laketiyan ko kahapon sang kadlaw sa inyong duha ni Action Eric. Karon kay masakit naman tiyan ko sang kadlaw sini. The best gid kamo nga duha. Waay gid tada. Ara. Ara na iya. Always lang ara, no? Kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pamati. Kay Jomong Caltorilla, kay Ronnie Harder, may lang pamati, Ronnie Harder, no? And sa kay Joe Villar, listening sa Dumaguete. Kay Joe Villar, kay Josea. Kay Alex Fuentes, may lang pamati, no? Thank you so much, Alex Fuentes. Kay Gia Aguas, good PM lang, no? Thank you so much, Gid Gia Aguas. Kay Wayne Tabuhara Maranyon, mayong Udto Action Rex, check attendance lang. Sige, Wayne Tabuhara Maranyon. Kay Lunisa Elban Buena, dara sa Barangay 35, thank you so much, Luis Lunisa Elban Buena. Kay Alonan Suseto, may lang pamati, Alonan Suset. And Merly Dolido Magallanes, may lang pamati, no? Kay Virgie Casoyon Sara, and Yam Datoon Castro, may lang monitor dra. And happy paniaga sa inyo dra. Kay Samuel Armita, may lang pamati, no? Thank you so much, Sir Samuel